Mga puso, West Visayas State University President ginkumpirma ang aplikasyon ni First Lady Atty. Louise Araneta-Marcos nga magatudlo sa universidad. First Lady mangin kabahin sang College of Law sang buluthuan. Inigitutukan ni Ashley Liza. Nagapadayon ang preparasyon sa West Visayas State University sa pagbukas ng klase sang buluthuan sa Agosto 15. Kadungan sini, dagwa ang impormasyon nga magatudlo diri si First Lady Atty. Liza Marcos. Sa interview sang GMA Regional TV kay WVSU President Dr. Joselito Villaruz, ginkumpirma sini nga nagpasa sang aplikasyon sa nasambit nga buluthuan para magtudlo sa College of Law ang First Lady. Suno kay Villaruz, luyag sang First Lady nga magtudlo sa Iloilo, nga ginakabig sini bilang hometown bagon mayara ini sang pamilya diri, subong man parte sang iya advokasya para sa law students sa pungsod. The Dean of the College of Law, Dean Pauline Alfuente, has designated her to teach criminal law. One subject, she's gonna be working with us as a part-time faculty. Suno pa kay Villaruz, yara sa 35 tubdob 40 ang incoming freshman law student sa buluthuan, kag yara na sa College of Law ang arrangement sa pagpatigayon sang klase ni Marcos. Pagklaro pa sini, nag-agi sa nagakaigo nga proseso ang aplikasyon ni Marcos. Hindi man kuno manigar nga lain-lain ang mga reaksyon sa publiko na tuhoy sa pagtudlo sang First Lady sa buluthuan. Just to clarify to the public that we are existing, West Visayas State University is an academic institution and should be existing in an apolitical position. So we, as I mentioned, we are open to all applications for faculty members who wish to teach at the colleges that we have. They undergo the same process. There's no special treatment for anyone as long as they go through the process and they get to qualify based on their credentials, as I mentioned, their professional experience and teaching experience. Then they can be given a load or a position that they are applying for. Ang First Lady ang nagtudlo man sadto sa College of Law sa Far Eastern University, Mariano Marcos State University, Northwestern University, pamantasang lungsod na Maynila, kag St. Louis University. Nakuha sini ang iya law degree sa Ateneo de Manila University kag naging founder sang isa ka law firm. Upod kay Romel Porquia, Ashley Liza, 1 Western Visayas.